Dingding sang pila ka mga hulot klasehan sa Oton Central Elementary School ginahapunan sang madamo nga lamok. Mga eskwelahan sa Banwa ginamonitor kasunod sang pagsaka sang dengue cases. Yaring balita nga aton gintutukan eksklusibo. Nagadapo ang mga lamok sa sagwa sang dingding sa mga hulot klasehan sang grade 3 ka grade 4 sa Oton Central Elementary School. Ginapatihan nga bangod sa maulanon nga tiyempo, mas nagdamo ang mga ini sa eskwelahan ilabi pa nga nagatiner ang tubig sa palibot. Normal sa gihapon ang klase apisar sa madamo nga nagahapon nga lamok. Apang ginamonitor lang ang mga kabataan. Nagmando naman ang school principal nga magbakal sang insecticide sprays kag asin agud iba siya sa mga dingding sang classroom. Ako lang na ina-experimentuhan kung effective siya o hindi. So try naman karon dira sa gwa sa grade 4 nga area kung okay siya, di effective siya. Ang iban nga iloy, nagakabala na sang pagsaka sang kaso sang dengue. Si Manang Marilyn, ginapasuksukad sini sang malagba nga medyas sang iya bata kun mag-eskwela kag ginabutangan sang insect repellent lotion. Gawori, gikay kagi kami na hospital masang last year nag-sign dengue man kami ma'am. Na subong gaano gi kami nga ano gid sa lamok eh. Ginamonitor subong ang 16 ka mga elementary school sa Banwa, agud masiguro nga hilway sa dengue ang mga estudyante. Kaya kulob na bala kon afternoon 4:30 mot silingon ining kaya nga pwede makahold sang tubig nga maging breeding place ang lamok pakulbo na kag 4:30 habit in which magwa sila kag maninlo. Dululungan nga magahiwat sang duday kontra dengue sa buwas nga adlaw ang mga kabanwahanan kasunod sang mando sang gobernador sang probinsya sang Iloilo. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.